Pamilyar ka bala sa kuto-kuto? Ini ang masami makita sa kilid sa mga balay, sa mga balas nga nagabuho-buho. Ang kuto-kuto ang nagaserbe nga kalingawan dakpon sa mga kabataan sadto. Apang sa karon, pipila na lang ka mga kabataan ang may ihibalo sini. Apang naghahibalo bala kamo nga ang kuto-kuto nga mapaanggid ang itsura sa kuto nga makita sa buhok ang nagatransform? Layo sa itsura sini. Ang kuto-kuto amo ang makita naton nga mga tumbak-tumbak nga maniwang o kung tutubing karayom sa Tagalog. Ang kuto-kuto nga sa English, antlion, ang larval stage pa lamang sa insekto nga ginatawag lacewing, nga kabahin sa family Myrmilontidae. Ang species nga makita sa Pilipinas amo ang Myrmeleon angustipennis. Ang kuto-kuto ang kilala sa ila unique nga hunting strategy kung sa diin sila ang nagahimo sang buho sa balas agod matrap sang mga subay. Ang mga subay ang iban pa nga magagmay nga mga insekto nga magasulod sa ila trap ang ginakagat sang mga ini kag ginabutong paidalom sa balas. Ini ang nagaatras naman kun maglakat. Gani mas epektibo sa pagpangbutong sang biktima agod sila ang maglubong sa balas antes kun sumuhon. Gamit ang mabaskog nga jaws, gina-inject sang kuto-kuto ang digestive enzymes kag ginahigop ang mga liquid sa lawas sang ila pagkaon kag ang panit ang ila nga ginahaboy pagwa sa ila lungga. Kun fully grown na ang larva, ini ang nagasulod sa pupation stage. Kaangay sa alibangbang, apang ang cocoon ang nakalubong sa balas. Sa pagwa sa cocoon, ini ang may pakpak na, apang hindi ini isa katumbak-tumbak, mangudlain ang structure sang pakpak sini. Ang kuto-kuto ang sarangman nga makasurvive sang malawig bisan wala sang pagkaon. Para sa Science Trivia, ini si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!